pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 po ng active cases sa bugos nga pungsod kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapa-boost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alag. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Time, 1 minuto na lamang ang nabilin kag magalabot na kita sa tak na 2 sa hapon. Mayang hapon sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa Malakatuni na. Sa aton sininigasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa mga radyo. Sa tanan nga malaputan sa aton sining radyo mga kabombo, ang aton sining radyo nga normal, nga pwede gidya maliso, no? Ang aton siniiya nga freedom to choose, wala gina-curtail, no? Ang mga radyo dapat amo na siya, ang normal nga radyo, no? So sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga palamati sa aton si Masuki nga nakatune na sa aton sininigasigabong nga 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa kamaradyo. Hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton sininga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas, kaga sa bugos nga kalibutan. Sa tanan nga nag-enjoy man dira, no, pinaagi sa aton sining local website. Ang local website naton is www.bomboradio.com. Again, www.bomboradio.com/bacolod, mga kabombo. No, pwede ka mo dira magkapamati samtang nga nagabasa, no, update sa inyo sini kaugalingon na binagid sa aton sini iyang mga kasimanwa, no? Mga Bacolanios kag Negrense nga ara dira karon ay ho.
ulubra sa iban nga parte sang Pilipinas, kang iban atunay sa iban nga pungsod, no? So sa mga Negrosanon, mga Bacoleños dira ay ho, ngara na sa iban na pungsod pwede gi kamo iya maka pamati sa gihapon pinaagi sa aton siniiya nga local website ang www.bomboradio.com. Again, www.bomboradio.com/Bacolod. Of course, no? Para sa aton siniiya nga mga pinalangga nga matag plamati. Sa aton si masuki nga mga Bacolanios kag Negrense, no? Pwede ka mo dira maka update sa inyong sinika o galingon. So log on na kamo. Sa mga maluyag dira magpamati man bisan audio live streaming lamang, no? Pinaagi sa ila sini nga cellphone, of course, ng iba nag-enjoy niya sa aton siniiya nga live audio streaming, no? Pinaagi sa aton sini nga cellphone sa mga na-downloadan bala naton ang aton siniiya nga cellphone sang aton sini nga Bombo mobile app, no? So sa mga naga-enjoy man dira sa aton sini nga tag sa ka cellphone sang crystal clear nga live audio streaming. Hello and good afternoon. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Nga naga-enjoy sa aton siniiya nga crystal clear nga live audio streaming. Hello and good afternoon. Sa mga nagalantaw sa aton si Facebook Live, no? Kay hindi lamang kita mabatian sa aton sini nga 630 kHz nga frequency sa aton si tagsa ka radyo, ang radyo nga pwede gid maliso no wala lakalansa sa isa lamang ka estasyon, no pwede gid sa 630 kHz. Wala labot sina, may ara kita sang website naton ang www.bomboradio.com. Aton sining official website sang Bombo Radio Philippines. And of course, aton siniiya nga local website www.bomboradio.com/Bacolod mga kabombo. Sa aton sining nga cellphone, Bombo mobile app, syempre pa, no? Makitaan kita kag ma-enjoy pinaagi sa aton siniiya nga Facebook Live mga kabombo. We're back, no? Sa aton si Facebook Live. So, ara na kita, Bombo Antonino, sa aton sini nga Facebook Live. Yes, we're back, mga kabombo. So, welcome sa mga nagalantaw na dira. Sa mga wala pa nakaibalo, no? We're back sa aton sini nga Facebook Live. Kag, syempre pa, no? Sa mga nagalantaw man dira karon sa aton sini iya nga YouTube channel, no? Ang aton sini nga YouTube channel sang DYWB Bombo Radio Bacolod, mga kabombo, no? So, ara na kamo dira kompleto na sa aton sini nga YouTube channel. Good afternoon, kaway-kaway. Ay pang Miss Universe kag pang Queen Elizabeth nga mga kaway-kaway. Amo ni dapat, no? Hello and good afternoon. Okay na kamo dira? Okay nang tanan, nakaplasta na, welcome ko na tanan-tanan. Antes kita magpalawod sa aton sini iyang programa, iyari anay nga aton si pambukas nga mahanon para gid sa aton sini mga pinalangga nga mga tagplamati. Sa aton sini iya nga masuki, no? Ang inyo sini paborito nga mga lalantunon gikan sa aton sini nga Bombo Music Festival, mga kabombo, no? Ara na dirang aton sini iya nga Bombo Music Festival pambukas nga mahanon. Iyari mga kabombo, no? Ang aton sini iya nga Bombo Music Festival song baw kanami subong sa aton siniiya nga ipabati, no? Isa ka love song in Tagalog, mga kabombo, no? Ang aton sini nga love song nga lalantunon gin-compose ini sa isa pa ginaton ginapabugal naton nga Negrense, no? In fact, isa ini siya ka faculty, isa ka teacher, no? Dira sa University of Negros Occidental, Recoletos UNOR Medical Technology Department, mga kabombo, no? Si Sir Glenn P. Salve, hindi lamang si Sir Edgardo Miraflor Jr., no? Hindi lamang si Sir Ed Miraflor Jr., kag ang isa pa ginaton ka taga Bacolod man nga babayi, nga ginapabugal tagid. May ara pagid, no? Isa ka Negrense man nga nagatrabaho diri sa may syudad sa Bacolod, isa ka manunudlo
si Sir Glenn P. Salve, no? Sang UNOR Medical Technology Department, mga kabombo, ang isa man sa mga produkto sa Bombo Music Festival ay siniyagin compose ng bahanon. Ang ining abahanon ginatiguluhan lahat ng sandali ko'y ikaw, mga kabombo. Baho katahom, no? Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita minahal. Pangalan mo tuwi na ang binubulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras sa aking puso't kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganan. Walang hanggan, ialay ko pag-ikot ng aking mundo. Bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Yes, mga kabombo, without much ado, yari ang aton si pambukas ng bahanon produkto sa Bombo Music Festival 2016. No, isa ka negrense nga nagatrabaho diri sa syudad sa Bacolod, si Sir Glenn P. Salve sang UNOR Medical Technology Department nga ang siniiya nga tag-interpret amo si Sir Robert P. Bernadas. Si Sir Robbie, no? Robert P. Bernadas, katahom-tahom mga kabombong ini nga love song in Tagalog. Yari ato natawon sa Facebook Live during the Grand Performance Night sa Bombo Music Festival 2016, lahat ng sandali ko'y ikaw. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Pangalan mo tuwina ang binubulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganan. Walang hanggan, iaalay ko pag-ikot ng aking mundo. Bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap. Walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi,
sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganan, walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganan, walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Wow, katahom-tahom mga kabombo, no? Ginapabugal ta gid na. Produkto sang kaugalingon na paindis-indis ng Bombo Radio Philippines nga pag-compose sa mga original beautiful songs with original lyrics, mga kabombo. Lahat ng sandali ko'y ikaw, bawa. Ginapabugal ta gid na kay ang mga talents sina ang composer kag interpreter, no? Diri sa Visayas naghalin. Si Sir Glenn P. Salve sa UNOR Medical Technology Department. Isa ka manunudlo. And of course, ang interpreter si Robbie, si Sir Robbie, Robert P. Bernadas. So, subong kay ara kita sa masimi sa aton sinibalay. May ara kang padira sang abilidad sa pag-compose sa mga beautiful songs, mga kabombo. Why not, no? Compose sa kamo dira subong pa lamang kay agod nga maano naton bala ang inyo siniiyang nga abilidad, no? Ma-share man sa iban mga kabombo, no? Ang aton siniiyang nga God-given talent, no? Mahatag man iya sa pag-ano naton, sa pag dayaw man sa Ginoo kag sa serbisyo sa iya sin mga katawhan, no? You know, songs are the language of our soul, mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Para gid ito sa inyo, no? Ginadedikar ko gid, dedicate ko gid sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, sa aton sini mga kabombo. Ang ining ambahanon, lahat ng sandali ko'y ikaw
You are my. You are mine. You are my time. All the time. Grabe, no? O, sige. By the way, sa aton siniiyang nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no? Congratulations. Labi na gid sa aton sini nga mga nagbaton sa ila siniiyang nga mga papremyo, no? Congratulations kay na-award na ang tanan-tanan nga mga papremyo, matudtod nga mga papremyos, matudtod nga mga winners, mga kabombo. Sa ginhiwat naton nga 1-2 Panalo Promo Part 20, no? A total of 2 million pesos worth of cash prizes ang ginpanghatag kaina sang aga sa awarding ceremony, mga kabombo, no? Sa grand draw sang aton siniiya nga promo ang 1-2 Panalo Promo Part 20 sang Bombo Radio Philippines, no? Kahit ang aton sini nga ginhiwat nga grand draw last December 25, 2021 kay amo sadto ang nangin pamaskwa nato, no? Sang Bombo Radio Philippines sa inyo mga kabombo. Ti naga-inulan kaina ang mga cash prizes kag lunsay mga pagpasalamat pa yuhom, harakak. Hindi madula ang pagbinat sang bibig bangod kay ti dulot sang kalipay sa mga nakabaton sang ila siniiya nga mga papremyo. Labi na gid diri sa aton nga local area, mga kabombo. Ti syempre how much more ang aton sini nga milyonaryo, no? Aton sini nga millionaire, 74th millionaire sang Bombo Radio Philippines Millionaires Club, mga kabombo, no? Ti ginhatag naman to 1 milyon ka pesos sa iya kag ang nagbaton man sang tag 50,000 pesos each, 4 man sila kabilog. Ti diri sa aton nagbaton man ang aton si mga local nga mga winners, mga kabombo. Congratulations sa imo, Shady Ann Sayon sang Puro Kagaykay, Barangay 2, Bacolod City, nagbaton sang 15,000 pesos ka cash tumataginting. Rona B. Villavert sang 22T Cordova Avenue, Barangay 18, Bacolod City. Wow, nagbaton sang 10,000 pesos na cash. Tumataginting man naging baton ni Sophie Marla Puos, third prize winner naton sang Purok Santo Domingo, Barangay Handumanan, Bacolod City. Wow, 5,000 pesos, mga kabombo. Kaya siniiya nga ginbaton. Congratulations, no? Congratulations and jubilations. I want the world to know that I'm a winner of Bombo Radyo's promo. Grabe, no? Ati, sige. Daso naman kay every quarter nga daan, mga kabombo, may mga pa-promo, no? Dalalagko nga mga pa-promo ang Bombo Radio Philippines. Ti ang aton siniiyang last quarter nga pa-promo, amo ning 1-2 Panalo Promo Part 20 na baya, no? 20 years na nga nagahimo sa mga milyonaryo kag nagapanghatag sa dalagko ng mga cash prizes. Okay? Ate, sige. Bantayan naman ang gusto naton nga promo, no? Kay agod nga makapreparar kamo kag who knows, kamo naman ang dason nga milyonaryo o kung dason nga mga winners. Dako na iya nga bulig sa pag-ulo alibantar, no? Labi na gid sang sining lapit na sulusobra na 2 ka tuig, no? Nga pandemya nakabulig gid. Damo gid ang napahalipay, damo gid ang nabuligan sa Bombo Radio Philippines sa tanan nga mga may AM and FM stations, Luzon, Visayas, Mindanao, and National Capital Region. Congratulations! Antes kita magbuya, mga kabombo, no? Sa pila naton ka mga pahanumdom, ari anay ho ang aton siniiyang kahapon lamang today in history, mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, may ari kita diri segment nga gin-incorporate naton sa aton sini kahapon lamang program. Today in history. Botchilingon, mga nagliligad, ti swak na swak gid timing gid kay history. Maragtas, nakaligad, no? Dalalagko nga mga hitabo diri sa atong pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Yari, mga kabombo, ang
Ang aton sini this time kadto kita sa kahapon lamang. Today in history, Philippine history. Yari with matching mga graphics, no? Mga kabombok, litong kita sa Philippine history. Ang matutod nga kasaysayan diri sa aton si Pungsod Pilipinas, mga kabombo, no? Kung maghambal ako Roman Ongpin, o kung bisan apelido na lang nga Ongpin, no? Di ba la? Famous, no? Ay iban sa aton nakakilala gid sini. Famous ang ining apelyido nga Ongpin. Labi na gid ang tawo nga ni Roman Ongpin. Nanging kabahin sa maragtas, pila ka pinanid sa maragtas sa aton si Pungsod Pilipinas ang ining nga ngalan. Aton ni baluon sa aton si Philippine history. Who is Roman Ongpin? Kaysa kaangay nga petsa, subong nga adlaw mga kabombo, Pebrero 28. Uy, by the way, hindi maka-birthday ang aton sining mga liplings, no? Mga leapers naton, kaya hindi subong leap year, wala, 29. Ay, sige lang. It's either, na sila, galip na sila, or nagalip sila pabalik, or nagalip sila pa forward. But silingon, pwede sila iya maka-birthday today, no? February 28, or sa March 1, February, or March 1. It's either February 28 or March 1. Amo na kalabanan. That is why they are called liplings, no? Kay galip sila, no? Para lang gid maka-celebrate sa ila sini nga birthday ang aton si mga lippers, mga liplings naton nabunag sa February 29. Ay lakala na sila ga birthday mo, no? Kung leap year. Today, 2022 or this year 2022 hindi leap year. Wala kita February 29. Ati sige, kadto na kita sa aton si kahapon lamang today in history. Sa aton siniiya nga para sa hibalo sa aton si mga bagong henerasyon. You know what? Ang ngalan Roman Ongpin kadako gid sa iya sininangin kontribusyon diri sa aton Pungsod Pilipinas, no? Isa kaangay nga petsa subong adlaw Pebrero 28 sa tuig 1847. Mga mga kung isipon ta babalik mga 175, no? 175 years ago, sang ang filantropo, no? Ining philanthropist kag manggaranon nga negosyante nga si Roman Ongpin ang nabunag sadto sa Binondo, Manila. 175 years ago. Sino ining si Roman Ongpin? Ang iya sini mga ginikanan, lunsay mga Chinese. So, mga ni sila, mga negosyanteng Chinese, mga kabombo. Ang iya amay, amo si Simon Ongpin, kagaya sini Iloy, amo si Sinfrosa Tambinsyang. No? Simon Ongpin, the father of Roman Ongpin, ang iya Iloy, amo si Sinfrosa Tanbinsyang. Tanbinsyang. Lunsay tumandok sang mainland China. Sadto mga kabombo, ay lasin apelido gali, hindi gid man gali Ongpin niya. Ang original ginatawag sini sadto Ongpinko. Ongpinko, mga kabombo, no? Pero sa ulihid, di bala, na isang time na sang mga katsila, ti daw ginpang na nila, ginpang lain, no? Para ang sound bala, hindi iya daw foreign. That is why, no, ang ila sini nga Ongpinko, sa uligin himo na lamang kagin shorten nga Ongpin, mga kabombo, no? So ang pamilya ni Roman Ongpin nag-migrate diri sa Pilipinas gikan sa mainland at China. So nag-migrate diri sila sa mainland gikan dito sa mainland China, mga kabombo. Kag ini sila ang nag-migrate diri sa Pilipinas agod nga magtukod sang negosyo. Mga negosyante ning mga Ongpin mo, no? Si Roman Ongpin ang may dako nga kontribusyon sa pungsod, no? When it comes to
Philippine Revolution story or Philippine Revolution history, ining si Roman Ongpin, kadako gali sang kontribusyon niya sa pungsod sa pag-angko naton sang kahilwayan gikan sa mga kamot sa mga katsila sadtong nag-ibwal ang Philippine Revolution. Bangod sa iya sini nga pagkaalwan, no? Ining si Roman Ongpin amo sadto ang financier mga kabombo sang mga revolusyonaryo, no? Nagahatag ini siya sa mga pagkaon kag kwarta agud nga ibakal sa mga armas sutang, no? Sa mga rifles, mga bala, no? Mga ammos, ammunitions, supplies para sa mga katipuneros kag sa Filipino Independence Movement na binagid sa secret society nga KKK o kon katipunan. Ining si Roman Ongpin, ang sadto may art supply store ini siya sa Binondo, Manila, nga amo ang ginusar sadto ginahukmungan sang tago, no? Meeting place sadto sa mga katipuneros sa pag pag tinipon-tipon sa pag-meeting, no? Naga hinunanon sila kung anong ila sinihimuon kag kung kaisa mo man ang ila siniginapanagguan, no? Ang art supply store ni Roman Ongpin dito sa may Binondo, Manila. That is why kung magkambal kita Binondo, Manila, no? Ara na daya very famous ang Ongpin family, no? Amo ini ang ginahukmungan kag meeting place sadto sa mga katipunero sa natabo ang Philippine Revolution. Ang negosyante nga si Roman Ongpin una nga nagtukod sa iya sini kaugalingon man nga negosyo sa tong 1883, no? Upod man sa mga ginikanan, pagsunod man sa ginbilin nga sa ligasiya sa iya si maginikanan, no? Ining si Roman Ongpin nangin famous sa iya hayo o sa mga close sa iya kag sa mga nakakilala sa iya, no? Grabe nang iya hayo. Ang iya sini nga hayo, ang pagtawag na sa iya L82, no? L82. L82. Kag dako ang nangin bulig sini sa paghatag trabaho, no? Sa mga pumulong Pilipinhon. Sadto matapos sigin igo ang aton pungsod sang cholera outbreak sa tong 1882. Amo ni guro ang rason kung nga aging tawag siya nga si L82 kay nagdamo to nagkalamatay mo, damo ang nagkalapugtay sang nagka-cholera outbreak sa bugos nga pungsod sa tong 1882, no? So amo to dako ang nabulig ni L82 o kun ni Roman Ongpin. Kag abi ninyo mga kabombo, no? Iling si Roman Ongpin amo ang nag-pioneer sa pag-usar sang fixed pricing kag double entry accounting system, mga kabombo, no? Kag isa sa mga exclusive products sang kompanya ni L82 ni Roman Ongpin amo ang mga art supplies. To kay may art supply store sila mo nga pamilya kag siyaman. Aya sining asawa nga si Pascuala Domingo amo ang descendant nga sang Filipino artist nga si Damian Domingo, mga kabombo, no? Ang iya sininangin asawa. Kag amo ining rason ko nga nakalabot, no? Nakaupod kag na-involve ining si Roman Ongpin sa mga revolusyonaryo labi na gid sang ini ang nagsanyog iya sini iya nga mga negosyo, no? He got involved with the ilustrados sadto nga mga panahon, mga kabombo. Ining si Roman Ongpin, mga kabombo, ang nagtaliwan, no? Nagtaliwan ini siya sadtong December 10 of 1912, no, sa edad nga 65 anyos, no? He died December 10 of 1912 sa edad nga 65 anyos. Ang iya siniging kamatay, ang iya sining nga pagsufrir sang balatian sa korason. Nakaibalo-bala ka mo nga antes man si Roman Ongpin na patay, may personal request ini siya. Ti kilala sila nga mga mga negosyante nga mga inchik. Pero ang personal request niya bangod, he loves Philippines, he loves Filipinos, kag ginakabig na niya, gina-embrace na niya ang Pilipinas bilang iya sini nga
second home, no, aside from the mainland China. Sa din gid sila yang naghalin, no, kay ti natawo ini siya diri mo, no, mga kabombo, si Romanong Pin. So abi nyo ang iya sinigin request kung ibutang na siya sa iya siningalungon, ang iya sini gusto nga bayuon barong Tagalog, no. So gin-embrace na yang iya sini nga pagka-Filipino, although sa dugo ti mga inchik sila, mga Chinese sila, mga kabombo. So he requested before he died nga ipasulob sa iyang si paborito nga barong Tagalog. And he was entered at the North Cemetery of Manila, mga kabombo. So makita naton ang kalye Sacristia sa Manila gin-islan ini sa iya sini nga apelyido, no, to give tribute sa kay Roman Ong Pin, no. Ang Ong Pin Street, no, gin hingadlan ang iningadalan Ong Pin Street sa September 17, 1915, kag may gintukod pa nga monumento, no, monumento ni Roman Ong Pin, gintukod malapit sa Binondo Church sa Binondo, Manila, kag ang Plaza di Binondo, no, malapit dira sa Plaza di Binondo nga sa subong amo ng Plaza San Lorenzo Ruiz, mga kabombo, no. So amo yatong aton si kahapon lamang today in history part, matudtuod nga kasaysayan sa aton sini nga pungsod Pilipinas, no, kung sa diin ginadumdum subong ang may dako nga kontribusyon, no, sa maragta sa aton si pungsod sa pag-angkon naton sa kahilwayan ining si Roman Ong Pin nga ginadumdum subong iya sining 175th birth anniversary, mga kabombo. Kay dira gid na siya nabunag sa Binondo, Manila. Although iya sining nga parents from mainland China, mga kabombo. Financier sang KKK o kung katipunan nagabulig sa mga katipuneros sa ila sining mga almasuthang, sa ila sining nga mga bala, no, sa ila sini iya nga mga meeting place, ang iya sini nga art store, amo ang ginagamit niya. Dira sila nagatipon-tipon sa tong Philippine Revolution. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa taknang alas 2, mga kabombo. Amo yan tong aton si kahapon lamang today in history. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom, magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos. Gid lamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina, agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo, mga kabombo, nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. By the way, good afternoon, no? Aton nga ginaabi-abi ang aton sini nga nagapadala sa ilas ni mga mensahe sa aton sini nga Facebook Live, si Noel Elab. Good afternoon, Sally Auke de Sousa. Was just watching from my office, no? Sa kay Sally Auke de Sousa. Good afternoon sa imo, Sally. Samtang ara sa office pulupamati, no? Kagasubuman sa aton sini nga mga YouTubers, sa mga white tears. Nagalantaw din sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Ang aton sini iyang nga mga nagalantaw si Ma'am Juvie Sargent sa New Zealand. Thank you so much, Ma'am Juvie. And Candelaria Empalmado. Miss Jasmine Hapon kanami sa okay. Mahilig lang magkanta, no? Siling niya, siya ginaabang-abangan kung ginaimo nga pagkanta kada hapon. Thank you so much, Candelaria Empalmado. Thank you. Taga diin ka mo, Candelaria man. Kandi, din ka mo nga lugar, no? O, sige. Bravo, bravo. Halin sa kay Ma'am Juvie Sargent. Siling sang bata ko, si Miss Just, bravo! Siling sang bata ko nga babayi, bravo! Thank you so much! No? Sino gani ang ngalan sang imo nga beautiful girl? No? Beautiful daughter, Ma'am Juvie Sargent. Annabelle Marhan, hello dear Miss Just, good afternoon. Wow! Sige. Salamat Annabelle. With of course, ang akong si classmate nila sa may Vancouver, Canada, no? Si Emily Galvan Argelies. Bahaw, ano gina sila? Kagrupo, gina sila ni Ma'am Moriel Lubaton Estrada. Amo na subong ang program head, no? Some communication and arts sila sa UNOR. Thank you so much, by the way, sa akong si Alma Mater UNOR for the appreciation and recognition. Thank you so much. Binagid sa Arts and Sciences Department and of course headed by Dr. the Dean, no? Dr. Ana B. Claur. Thank you so much sa Mass Communication Department sang UNOR. Thank you so much for the recognition. Sa aton sining World Radio Day celebration, no? Ami Loki, wow, thank you so much, Ami Loki. Oy, si Nanay Cel Ornopia Delphine, ara man diriho sa YouTube, ho. Nagalumpat man si Nanay Cel Ornopia Delphine, siling niya. Si Anselma Montoya, ang iya siling ang ngalan sa YouTube. Let's just kamusta, have a nice Monday, morning or afternoon, sending hug. Hugs, Nanay Cel. Anisita Gamboa, Miss Just, wow, good afternoon, Gid. Ari lang kami sa Central Hawaiian. Nagapamati sa imo palatuntunan kahapon lamang kadagalantaw sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Salamat gin Ma'am Anisita Gamboa dila sa may Central Hawaiian. Chubby Chicks, hi! New fan here, watching you live via YT from Cavite. Very nice. Thank you so much. Chubby Chicks, Candelaria Empalmado, taga Villa Angeles kami, Miss Jazz. Okay. Thank you so much. Diri sa Bacolod City. Sa Villa Angeles, diri sa Bacolod. Candelaria Empalmado. Okay, the name of the beautiful daughter of Ma'am Juvie Sargent, Ma'am Amodente, Ma'am Juvie Amodente Sargent, Subong, no? Si Rachel, am I right? Rachel Nenita Sige, Sargent. Rachel Nenita, thank you so much. Is it Rachel or Raquel? Rachel Nenita. Thank you. Sa mga taga New Zealand, good afternoon. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Yari na kita, no? Of course, sa aton sining main menu, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang inyo sining mga kasaysayan. Sa sining hapon, ang aton sining letter sender, no, nagapakilala gid lamang sa kay Marieta. Si Marieta is already 59 years old sang Sumag, Bacolod City.
hindi niya lang paghingadlan ang iya siniiya nga apo nga amo subong ang iya siniiya nga problema gid. Isa ka babayi kag may ara sang bana kag may ara sila sang apat tanan ka mga kabataan. Ining apo na sa tuhod ni Ma'am Marieta nga 59 years old pa lang siya pero may apo na siya sa tuhod. Kabataan sa iya sining nga apo. Ang problema karon ni Ma'am Marieta, aton ibaloon, aton pamatian ayan sini kasaysayan, ayan sini nga sulat. Yagin suguran pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Dear Miss Jazz, mayong hapon sa imo, kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawga lamang ako sa kay Marieta. Nagapanuigon karon sa 59 anyos. Kag-ari kami din ni Miss Jazz, nagapuyo sa may Sumag, Bacolod City. Miss Jazz, isa na ako kabalo. May ara ako sang duha lamang ka mga kabataan, lalaki kag babayi. Sadto Miss Jazz, ang buhi pang akon ba na daw kanami man lang sa amon sini pag sinalayo. Iti may obra tong akon si Bana. Malan mo Miss Jazz, wala ako katapos sa akon sini nga pag-eskwela sa college, bangod kay ti na in love ako sa akon sini nga husband. Nagbusong ako di oras Miss Jazz. Ang akon si kamagulangan nga bata, nga babayi, amo ini ang iloy sa akon si karon nga apo, kaya diri sa akon sini iya nga luyo. Balan mo Miss Jazz, ang akon sini nga kamagulangan nga bata nga babayi, ang manghod ko or ang iya sini nga manghod, ang kamanghuran namon nga bata nga lalaki, daw wala gid ko problema Miss Jazz. Kaamo ini siya karon niya ang nagaabaga sang responsibilidad. Again, bilin sa iya sining amay sa nagtaliwan ng akong sining nga bana. Kay diri na Miss Jazz nagsugod ng akong problema. Sometime na ako na lang isa ang padako sa akong sining iya nga mga kabataan, sa akong si pamilya. Malan mo Miss Jazz, college na ang akong sining nga kamagulangan sang ini siya Miss Jazz. Or sang nagtaliwan na akong siniiya nga bana. Kaya ti, ang kamanghuran ko ni nga bata nga lalaki daw 4 ni ka tuig ang namagulangan. Ang langat nila abis ang akong siniiya nga eldest nga bata nga babayi. Kag gapasalamat ako Miss Jazz kay nanuto man akong siniiya nga kamanghuran nga bata nga lalaki. Labi na gid sang time nga ti una nga nagpamana ay sini magulang akon sini nga eldest nga bata Miss Jazz. Ti sometime nga kami na lang ang nagapangabuhi, no? Nagapanuto ang akon sini iya nga kamanghuran nga bata nga lalaki. Kay ti sang ang kamagulangan kun tani amoy ang ginasaligahan ko mo. Ugaling kay ti temprano pa bala Miss Jazz. Hindi man ko makasaway. Kay ako mismo amo man temprano pa man ako iya abi pakasal apisan nga wala ako nakatapos sa akon siniiya nga pag-eskwela. So ang eldest ko ni nga bata nga babayi, amo ni siya Miss Jazz ang medyo problemado ako karon kay ari na di sila sa akon sini nga tupad, sa akon nga luyo. Ang iya sini nga mga apo or akon sini nga ang iya sini mga kabataan nga ang bata niya Miss Jazz amo man ang may kabataan na nga among akon sini nga apo. So kadamo lang gid Miss Jazz ang mga kahananabo sa amon si pagpangabuhi. Atong anak ko nga eldest nga temprano pa iya bukod kay nagpamana igo mura Miss Jazz aya sinigin pamana kay ti sa Huwes man lang sila ging kasal. Ahay may kaso gali Miss Jazz kay nga asang ulihi gin pasakaan siya sang kaso nga bigamy or ang ini nga
nga nanginbana sa akon siniya nga eldest daughter, Miss Jazz, sabi mo, ano? May pamilya, gali. So, pamilyado, wala gi ka man nakahibalo, kay ang iya siniya nga pamilya ato sa Manila. Nalagyo ini siya dito, kay medyo may problema sila sa iya sining asawa. Kag, ayabaw, pila manggali ang ila sining mga kabataan, tingin tago niya gid sa akon sining nga bata. Hasta sa akon, Miss Jazz, una-una butok ni sa iya. Pero sa ulihi dito, nagkakasuhay na. Hasta nga apektado ang akon sining nga eldest nga bata nga babayi. Hasta na lang, Miss Jazz, nati nangita sang iya sining kapalaran sa guwa sang pungsod. Kag dito siya, Miss Jazz, nakapangita sang trabaho bilang wala man naka-graduate kay amo ni nagbusong siya temprano pa, namana temprano pa. Pagkatapos igo mo rang yan siniya na pamana, may pamilya gali. Hasta nagkasuhay, hasta nga nagkalabugra sa ila sining nga relasyon. Hasta na lang, Miss Jazz, nga ang sining nga mga kabataan. Ang kamagulangan kay isa man lang ila sining nga bata, abi, Miss Jazz. May bata ini siya nga babayi man. Diri na di ang akon sining nga apo, diri na di, Miss Jazz. Nagdako sa akon. Kaya siya yan nagpa-abroad. Nag-obra bilang domestic helper, naging DH. Pati amo na, Miss Jazz, kapasalamat man ko kay nagtrabaho man siya. Pero dito naman, Miss Jazz, sa ugtas naman ako kay na-in love naman siya sa isa ka foreigner. Hasta na lang nga nagka-problema man to siya nga nalimtan na niya ang yan sining nga responsibilidad siya sining nga bata o kung sa akon sining nga apo nga ari sa luyo ko. Pasalamat lang ako, Miss Jazz, kaya ang akon sining nga apo matutom siya sining nga pag-eskwela. O galing, Miss Jazz, tutuod ginatuwag nga history repeats itself, no? Iling akon sining nga apo nga babayi nga maalam kon tani kag ginaulikdan gina sa iya siniya nga tiyo ang manghod bala sang akon sini eldest or ang akon si kamanghuran nga amo ang nagapihan-pihan sa amon sini iya nga maglaston sa sulod sang balay nga nagatrabaho dira sa may Manila sa karon. Wala ni gani Miss Jazz nakapangasawa kay laun-launo na gid bangod gang iya sini nga pag-ulikid ara sa akon, ara sa iya sini iya nga hinablos nga amo kon tani nagpa-eskwela sa akon sini nga apo sa iya sini nga hinablos, Miss Jazz. O galing, Miss Jazz, baw temprano man nagka relasyon sa isa ka lalaki, Miss Jazz. Yung kaisa nagalibog ang ulo ko nga amo giniyang ang kabuhi. Kaya nga ati ako, hindi man ko sa nasiling ko na hindi ako maka saway sa akon siniya nga mga kabataan sa eldest ko sadto kay ti ako, Miss Jazz, temprano paman kuya ginbakit man sang bana ko mo sang tatay nila. Kabisan wala ako nakagraduate sa college, ti amo to kay temprano pa ko, Miss Jazz, nagbusong dis oras bala, Miss Jazz, wala pa kami nakasal sa akon bana. Kaya amo to gana iging kasal naman lang kami kay ti nagbusong na ako, Miss Jazz. Ti amo man ang akon sini nga eldest. Temprano pa naman na. Ang malain pa kaya siniya nga bata nga babayi. Amo man, Miss Jazz, do tatlo na bala ka henerasyon nga do pulo parehos ang nagakatabo sa amon. Isa parang ka nga sugilanon, Miss Jazz, gani daw sentro kami diri sa pag inistoryahan nay. Kaysa mabatian ko pero daw mangaway ko, Miss Jazz, pero wala ko na nang ginasapak. Kaya amo na bala, temprano pa kami kunoy ginabakit kag temprano pa man ginabayaan. Ti ako, Miss Jazz, ginabayaan ko yung bana ko. Iti atoya na siya mo. Nagkabalatian to siya, Miss Jazz, rason man nga ti temprano pa siya ginbawi isang Dios. Pero ining akon siniya nga eldest nga babayi, ti amo na iya, Miss Jazz, nga ginpakaslan man siya tod sa West, pero sa ulihi may pamilya gali nga lain dito sa Manila man
ang nasambit nga lalaki nga napamanas ang akon sing bata nga babae. Isubong amo ni Miss Jazz ang problema ko naman ho kay problemado to ang bata ko sa abroad nga gintrabahoan niya nga nagkapamana sang foreigner. Di do nalipat na siya sa iya sining responsibilidad sa bata niya diri. Kay hasta na lang Miss Jazz ang bata niya daw nagrebelde man ang apo ko nga kuntani maalam kagbot-anan. Pero Miss Jazz, sabi mo ang apo ko ni nga babae ahay gindagit man sang lalaki. Mayo man niya kay nga inang responsable ang ining lalaki kag palangga niya gid ang apo ko. Di wala na ko sa may mahimo pa kundi amo ni temprano pa man sa naging kasal. Mabuot, mapisan, ugaling kay ang problema ko subong Miss Jazz amo naman nadulaan mo siya sang trabaho sang nag-pandemic. May ara na sila Miss Jazz sang duha ka mga kabataan. Ang akon sini nga apo sa tuhod Miss Jazz sa edad ko nga 59 Miss Jazz kadasig sang panahon may duha na kuya ka apo. Yamakon mo na. Kaya mo na Miss Jazz ang problema ko kay sa kapigado ang akon sini nga bata nga ginasaligan ko nga ang ila sini abi nga ang iloy sang akon sini nga apo kag ang lola sa akon sini nga apo sa tuhod. Di Miss Jazz problemado man to subong. Kung pwede palang gani papaulion ko na di siya pero kadungol gin nga bata. Hindi ko na lang Miss Jazz pa isa-isa ho na yan sini nga problema. Pero ang akon sa karon nagalibog ang ulo ko. Kinaluoy ako sa akon bata nga kamahuran nga lalaki. Nga amo na lang gid nagapanalo sa mga responsibilidad labi na gid financial. Di kay ako Miss Jazz. Sa nasiling ko na wala man ko katapos. Di amo na nga wala ako trabaho pero may mga nulunegosyo man ako kay kanami sa akon magluto. Damo ko sang may ginaluto nga mga kakanin bala Miss Jazz para lang gid nga especially sometime nga naggataliwan ng bana ko. Tinaluto man ako Miss Jazz galing kay kulang gid. Tinaluoy ko sa akon sina bata nga lalaki nga dito sa Manila nga nagabira-bira iya trabaho. Ahay Miss Jazz wala na gid gani iya wala gani pa nakapangasawa. Unlike sa iya si magulang at temprano pa ang iya kontani nga sweldo nga suno pa sa iya taguon niya para sa iya man sa prangka nga sugilanon Miss Jazz da wala na ni siya yaya wala na iya ginabali abi ang iya sin ko galingon kay amo na kung kaisa naghalain man ang buot ko kay kung kaisa may mga maghatag na siya may mga hambal pa na akong kaisa nga para sa akon daw nasakitan ko bala. Pero naintindihan ko gid siya. Amo na akong manawag diri ang bata ko, ang nanay sa akon sining apo, kag mga apo sa ang lola sa akon sining mga apo sa tuhod. Ay Miss Jazz ginalagayan ko gina maluoy ka sa manghod mo to ay ho. Dali na lang saya maglaon sa ginahimo mo. Ang imo diri mga salaguron. Ida wala man bala Miss Jazz sa bungog. Sa prangka nga sugilanon, ano na siya mo? Palangga gina siya ni papa niya sang buhi pang akon bana. Iti first namon nga bata. Daw nagsalig bala. Daw kung anong gusto niya, amo ginayati daw rebelde bala nga pagkababayi. Wala ko sa may mahimo. Amo ni subo Miss Jazz. Akon si kalingawan niya mamati na lang gidya sa Bombo Radyo. Bangod kay ang problema ko kung kaisa ginaluhod ko na lang. Sa kaluoy sa Diyos, ti buhi pa man kami subong, ang naluuyan ko gidya Miss Jazz ang akon sini mga apo sa tuhod. Or ang akon sini iya nga mga apo sa tuhod. O kaisa ginaakigan ko man ang apo ko, ang ila sini nga iloy, ang bata sang eldest ko, abi Miss Jazz nga ari di subong sa luyo ko. Ay ti kaisa nagapabaya man bala. Yung mga huben pa mo. Asiling ko, maluoy ka sa imo, siniya nga uncle na panawagin sa tiyo niya. Maluoy ka kay uncle mo, kay hindi na ito makapangasawa, bangod man sa inyo.
Di Miss Jazz subong amo ni ang akon sini nga problema kag sinasiling ko na gani ang radyo na lang gid ang akon sini iya nga kalingawan. Nagsulat gid ako Miss Jazz para nga makapautwas man sa akon sini karon nga problema. Tubtub lamang diri Miss Jazz ang akon sini iya pagsaysay. Madamo gid nga salamat ang tagpadala si Marieta, 59 years old sang Sumag, Bacolod City. Ahay ining si Marieta ho, 59, ako 52, okay? 59 siya, may ara na siya, apo, kag may apo pa sa tuhod. Daw pasan ko ang daigdig sa temprano pang edad, no? Wala pa siya nag-senior citizen. Lolang-lola na si Marieta. Well, Marieta, sige lang. Amo ginang kabuhi. Sa subong, hindi lang ikaw nagapanghakroy. Pasalamat kita kay Sugod Buwas. March 1, mahalog-halog ng aton siniiya nga, nga sitwasyon. Iti, ma-alert level 1 na kita. More lenient nga klase sang status sa aton siniiya nga pagpangatubang sang pandemya sa alert level 1. So, sa iya, new normal na. Kabay pa nga halog-halog nati. Damo naman ang circulation sang kwarta, ang mga trabahante makabalik na, no? Kabay pa nga makabawi-bawi. Ang importante lang da Marieta ya kay ang imo sini iya nga responsibilidad ang makaya mo lang Although nga hindi mo na mapiyungan mo, no? Kaya ang imo sini nga apo. Imo sini mga apo sa tuhod. I'm sure mga hubin pa. Kaya alang-alang mo na nga mangayo da sang tinapay. Hindi mo pag bidyusan pangitaan kag pakanon tinapay, kinagutom. Amo gina, Marieta, ang papel sa isa ka iloy, manugsalod sa mga problema sa mga kabataan, ginakutot sa mga kabataan, papel sa isa ka lola. Lola sa imo sini apo nga temprano pa. Gimbakit man kati. By the way, nga sini nga bana ya, how? Kamusta? Nga sini iya nga bana? Nga nagka-problema man ini sila. Nga daw ara lang gid siya sa imo kag sa imo sini apo anong ano man sa apo mo? Ang iya sini nga source of income? Ahay. Sa mga kabataan bala subong, no? Hindi gid kamo ya magdaso-daso. Hindi kamo magdali-dali nga madalman sa ginatuwag paghigugma kay kung kaisa ang gugmaya madula man lang ni kun nagapanuktok na ang gutom mo, no? Hulatan ninyo nagakaigo nga panahon kay hatag na isang Diyos ang inyo sini nga partner sa ulihi. Kung sa mga young people naton, focus anay sa inyo siniiya nga edukasyon. Hindi anay hagay nobya kay madalman ka mo o magbinusong temprano pa, kabudlay. Amo pa ning aton sini nga sitwasyon, may pandemic, mabulubudlay, masulusundol. Labi na gid sa mga ginikanan nga amo ang ginakutot, no? Kaangay ni Marieta. Sa lola na siya gani, no? Sige lang Marieta, be strong. Kag ano lang dang imo si mahimo, no? Para sa imo si apo kang mga apo sa tuhod. Kag kabay pa makamarasmas tong imo sini nga bata ang iloy sang apo mo nga okay mo lang na to kung iya to ya kabuhi nga natubang ya to, no? Kaproblema to siya ugaling. O kabay pa nga magpadalaman siya diri kay amo nang rason ko nga pa-abroad siya kay gusto niya nga tustos man ang kinanglalon sa iya sini iya nga bata diri nga ginbilin sa imo hasta nga may nagkaapo ka na sa apo mo ni kabay pa nga makamarasmas man to And don't forget to pray, Marieta, no? Initanan kung kaisa libog lang ulo ta, no? Maagahan lang sang palibog ta, wala gyapon sang sabat, sang solusyon ang atong mga problema.
Ti anong buhaton ta, itugyan ta na lang sa mahal nga makaako, no? He knows what is best for us and He is in control, no? Agkabay pang imo sini nga, pangmuyuan mo tong bata mo nga masulba ng problema niya, kang matadlong ng iya sini pagtrabaho dito, agod nga makapadalaman siya diri, no? Sa iya sini nga kabataan, kag sa iya sini nga mga apo kay ang bata niya may bata na. Duha pa kabilog, no? Kagaahay. Di amo man nagani ko nga ang duhang imo si mga kabataan. Ang isa temprano pa nga pamana, amo na ginabaki-baki man na sa Dios mo. Gingkuan niyang imo sini nga bana, pero may kamanghuran ka nga bata nga lalaki nga amo subong ya ang nagapian-pian sa inyo, no? Hindi naman di man to makapangasawa bungod man sa pag-ulikid man sa inyo. So amo nang pasalamatan mo gid, no? All things work together for good to those who love God, no? Magpabili lamang kita sa iya. Magpangamuyo kita sa iya. Idangop nato ng tanan-tanan sa iya. Samtang nga mga kita sang kaalam, wisdom, to face this kind of troubles, big blows, and trials in life, no? Sabi na gid, problema financial ba amo pagid ni ang nagapalingin sa aton si ulo. Wala labot lingin ang ulo to, galingin bulsa ta, kapati ang aton sininga tiyan galingin nga. Wala inog butang sa aton sinin nagakalam nga tiyan, no? So, sige lang God provides. He is our Jehovah Jireh, who is always providing us of what we need, no? Prayer is the key. Like kita sa panahon mga kabombo is bye-bye time na. But before that, ari-ana yung aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of 1 Peter, chapter 5, verse 7, mga kabombo. Marieta, this is also for you, for everybody, for us all, no? Ginabatsyag tani ba lang problema, kakulba, fears, etc., etc. So, nasiling ko na prayer is the key. So, 1 Peter chapter 5 verse 7 nagasiling, cast. When we say cast, do itugyan, no? Ihaboy, i-entrust ang tanan-tanan sa iya. Cast all your anxiety on Him. On whom? To whom? To God. Cast all your anxiety on Him because God cares for you and for me. When someone cares for this particular person, ginatagaan niya ginapanahon. Pag kung anong ginapangayo na ihatag niya na. How much more our Father in heaven, that the kind of love we cannot surpass, the kind of love is so genuine, hindi matupungan. Let us cast all our anxieties to our God because He cares and He loves us all very, very much. 1 Peter chapter 5 verse 7, mga kabombo. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Inisagapon ninyo ang laga sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radyo Bombo!